Sa number 3, kaheras ng City Treasurer's Office nga na-assign sa bitaw, nga ginaligar, nagritoke sa resibo, nag-resign na. Hindi na magpasaka sa kaso administratibo ang City Legal Office sa kaheras ng City Treasurer's Office nga ginaligar, nagritoke sa resibo nga na-issue sa rider nga na-issuean sa citation ticket sa bitaw. Ini matapos nga nag-resign sa trabaho ang ginreklamong regular employee. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga sang Biyernes gintuyan sang empleyadang yasining resignation letter kay City Treasurer Arlene Memoria. Naglikad lang nga semana sa ginreklamo sa sang rider sa isugid kay Mayor sa Matalupangdan nga ginballpen niya lang ang ginduga nga number 1 sa 300 pesos nga printed receipt agud magsanto ini sa 1,300 nga ginbayaran sang traffic violator para sa no helmet kag driver's license. Natukiban sa bitaw nga 300 pesos lang ang nagsunod sa koleksyon sa City Treasurer's Office. Gani gilayon nga nag-issue sa memo ang City Treasurer batok sa iya. Ginsiling ni Mayor Abdi Benitez nga bisan nag-resign na ang empleyada, gina-consider nila ang pagpasaka sang kaso kriminal batok sa iya. Ang bitaw, ang padayon nga nagapangusisa sa pila ka mga manually issued receipt o kung ginballpen lang ang mga resibo nga gin-issue sang ginreklamo nga kahera sa iban nga mga traffic violators. We're reserving our rights to pursue maybe criminal cases sa mga nag-himog-silid. No? The authority is suggesting kung ining tao will spill the beans, so to speak. Nasod mabalong siya sa iyang nabalaan today so that at least we can clean up better ang atong syudad.